Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:35. Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalom nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Biyernes, pitsa 19 na bulan sang Pebrero tuig 2021. Anano ang mga balita ka mga isyo nga aton sini tagaan igtalupangod karon nga adlaw. Antes ang lokal nga mga balita kag isyo diri anay ako. Ining karon liwat naman pagduso sang Department of Trade and Industry nga halugan ang restriksyon para sa mga pumuluyo halin sa bata pakadto sa tigulang nga makagwa sa tagsa nila kapuluyan. Ano ang handom kadtuyo ni Trade Secretary Ramon Lopez ini para nga makarecover lain gid ang sitwasyon sang ekonomiya sang pungsod. Suno kay Trade Secretary Ramon Lopez, nyati, wala man nagsaka subong ang kaso sang COVID-19. Amo inang rason, nagdumdong mo nagligad to, nga siling ni Lopez, sabi tugutan ta, 10 anyos, pasaka, ang kabataan, wala itong itagaan ng talupangod. Nadula to, bangod hindi magsugot ang Malacanang, bangod sa mga bagong COVID variant nga ni. Ti karon liwat gindoso ini. Sa liwat na pagdoso ni Trade Secretary
Ramon Lopez, inupdan niya sini ang ginaduso sang NIDA nga tugutan nga makagwa sa puluyan. This time mas nubo na gid. Siling nila tugutan ta makagwa ang 5 anyos tub-tub 70 anyos para nga maalibantar magkapiyan-piyan sa ekonomiya nga gasarurot nga daw hindi kabutwa, utang dire, utang dito, lubong na kita sa utang. Ginabusong pa lang, ginapanamkon pa lang, may utang na. Wala pagkagwa sa kalibutan ng lapsag, may utang na. Perteng utangay, para lang makatulutibawas sining ginigo sang COVID-19. Tisiling ni Ramon Lopez, kag sang NIDA, kon hugton tayo nga hugton, okay man. Para makontrol naton ang kagaw. Pero mintras tanto ginahugot naton ini, gasarurot man nga gasarurot ang ekonomiya. Gapunga-punga na. Base mag-abot ang adlaw nga hindi na kita makatibawas. Subong kinalan balansyon gid sang gobyerno. Hindi naton pagtugutan, nga hindi pagtumano ng mga health protocol, pero hindi man naton pagtugutan nga magsururot na lang nga magsarurot ang ekonomiya. Gapunga-punga na ang pungsod Pilipinas. Ti karon may mga ginapilak na nga mga opinyon nga kon mahimo kakaso na ang mataas nga mga pagplastar sang General Community Quarantine nga ang bilog ipapanaog na lang sa Modified General Community Quarantine. Kaya hindi na gid magwanta, luyag naton kag sa hindi tumpilak na gid ang ekonomiya sang pungsod. Tiambot kon ano pag bayad naton sini, hulam dire, hulam dito. Tiyang sokton mo sini, ang mabayad sini pumuluyo mo, people's money ni. Diba, kasi kung gaplano naman ang gobyerno, magpasaka buwis kag iban pag kaltasan, agod nga makapian-pian sa kautangan sang pungsod Pilipinas. Tisiling sang NIDA kag DTI, arang kadahon tanay, dipinsahan taman ang ikayong lawas, pero hindi ta pagtugutan nga magsarurot na gid ang ekonomiya sang pungsod Pilipinas. Kung ano ang mga reaksyon siya sang National IATF kag Malacanang, hulaton ta. Kung ano naman ang ipalayag ni Presidente Rodrigo Duterte sa ginapangabay sang DTI kag NEDA. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:41. Mabalik kami pagkatapos ini. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa 4th quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYAZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. #2 Bombo Radio 38.70%. #3 RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:45 na sa inyo pag-ehersisyo ni Magkalipata. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:46 na. Nagpasalamat si Mayor Leonardia kay Presidente Duterte sa paghatag sa mga local government unit sang otoridad para maghimo sang advance payment sa pagbakal sang COVID vaccine. Suno kay Mayor Leonardia nga si Duterte nag-isyu na sang Memorandum Order number 51 nga nagatugot na sa mga local government unit sang advance payment sa pagbakal sang bakuna. Kay suno kay Mayor Bing nya dako ini nga bagay para mapadasig ang pagpatuman naton sang local vaccination program dire sa siyudad sang Bacolod. Nagprepara na sang 20% nga payment base sa kontrata nga makakuha kita sa mga 650,000 ka-doses sang bakuna. Gikan ini sa AstraZeneca. Mayo man kung maka-advance kita, makakuha kita bakuna
subong ga largada na ang pila ka mga information campaign sa syudad sa Bacolod. Ang mga pagpanagtag sang mga balasakon kinahanglanon ini pagpaintindi gamit ang kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas, Negros Press Club, iban pagid nga mga outlet sa telebisyon, sa pamantalaan, buylugan ta ini para mapaintindi ang aton kauturan sa kaimportante sang bakuna. So kung makabakal kag maka-advance sa syudad sa Bacolod, so daw dako inigid nga bagay para sa aton. Ti karon kon mabakunahan na ang mga pumuluyo, first dose daw siling nga may salig na kita nga hindi pa ya maglapta pagid ang virus dire sa syudad sang Bacolod. Hindi lang kita maghagad sang pati-pati sa pila ka mga nagagwa sa social media nga daw nagapakamalain, nga daw hindi maayong bakuna, nga may mga reaksyon, daw hindi maayo ina, no? Para sa aton mga kauturan. Ipaathag ta ang kayuhan sa bakuna. Ipaathag ta sa tao, sa taga Bacolod. Iplastar ta kung diin ang mas delikado. Ang COVID-19 o kung bakuna. Natural delikado ang COVID-19 kay kung matapikan niya ka sang kagaw, ya, tinamak mo, 14 días nga i-quarantina ka, na torture ka sa pinsar mo, basta hindi ka nakabugtaw pagkaga. Amo na bla, nga mga pagpaatag sa aton sinipumuluyo sa Bacolod. Di mayo man, no? Kay diri sa Bacolod, daw gaarangkada na. Ang ginatawag naton nga implementasyon sa pagpaintindi sa aton sini mga kauturan. Mayo ini nga himo sa aton gobyerno gamiton ang pila naton sini ka mga sanga sang gobyerno para magpaintindi. Ako na ibalaan nga daw ang iske subong amo ang gaarangkada sa paghatag sang edukasyon, paglibot, may obligasyon ang sangguniang kabataan. Nami ni kay ti damo ni pursa nila kag hubin pa ini sila para nga magpaalinton sang maayo nga balita bahin sa pagbakuna. So kabay pa, kay report naman kahapon, no? Daw naatrasan naman ang dulong dire sang mga bakuna. Ba mo na ya kung medyo pulupigado ka nga pungsod bla. Ang iban to ga tinuslokanay na. Kay man ti cash mo. Pag-abot ya kwartara dayon ti aton kung kisa di medyo maalang-alang pa kita, kaya magapangulam pa kita, kung diin pa kita mangligot, kung di pa ta maghala, pangurako to, kung diin to na yon nga mga bangko, kagala, iplastar, kag ibakal sa bakuna. Lain sa iba nga pungsod yung nga pag-abot sa bakuna, cash. Di, kundi subong yung gatuslukanay na kita. Ang kita yung gahulat pa, kung saan o. Di kabay pa, ngayon pag-advance sa syudad sa Bacolod, makatag inidako, gid nga bulig, sa Bacolod nga mapabakunahan kita una. Ti kon makapabakuna, bibisan katunga lang sa syudad sa Bacolod, ti kon di medyo makasalig ka bala, nga okay na. Hindi na ni maglapta ang kagaw, kaya halos katunga sa pumuluyo sa Bacolod, napabakunahan na. Ti, siya nasiling ko na, information campaign, importante sa tanan, kay kadamo pasang naga-duha-duha. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 51. Mabalik kami pagkatapos ini.
Radio Philippine Standard Time, lasay 56 na habon na ginapangita. Kinanglan ninyo ang 100% natural nga habon. Kinanglan ninyo ang wala kimikal. Philippine Standard Time, lasay 56. Tandugon ta, pamulitika, gaamat-amat na init subong, inulot-ulhot na nga daw mga uhong ang mga ngalan nga posible maga-engkwentuhanay sa pinakataas nga pwesto sa tuig 2022. Siling ni Anay Senador Bongbong Marcos, desidido na siya nga magpapili kung ano nga posisyon amo ina ang aton hulaton. Sa nasiling tana, si Imelda Marcos ya Iloy nagligad nga eleksyon, luyag nga si Bongbong Marcos madalagan presidente. Dumabalik ang mga Marcos sa Malacanang. So ginapaabot kon ano nga posisyon ang arangkadahon ni Bongbong Marcos. Subong man si Vice President Leni Robredo, nagdaog na sa kaso, binasura ng protesta. Ano ang mahimo sang Vice Presidente? Iduso bala siya sang oposisyon nga mangin standard bearer sa pagka-presidente? Dako pa nga question mark. Nagagwa ang ngalan, tandem ni Senador Ping Lacson kag ni Mayor Isko Moreno. Tandem sa pagka-presidente kag Vice Presidente. Nagagwa ang ngalan, kaginaduso ka kampanya na subong ang Sara Duterte Carpio for President, kag ang ginapilian subong nga posible mangin Vice Presidente. Isa sa nagatuhaw nga ngalan, Senador Bongo. Puerte ini. Amo ini ang pila palang kamangangalan nga amat-amat nagatuluhaw subong nga maga-engkwentro sa tuig 2022. Nasyonal palang ina. Wala pa naton matandog ang lokal. Ang Bacolod among pinakainit na ginabantayan subong kon ano ang engkwentro dire sa Bacolod. Amo mo lang ni mainit mo sa Negros ang Bacolod. Isa na ang sila'y init man kon politika ang paghambalan. Kag iban pagid nga mga kabanwanan. Pero kung sa pinakainit lang niya, wala tupong ang siyudad sa Bacolod. Wala pa. Subong niya, gapungko si Mayor Bing Leonardia, si Congressman Greg Gasataya. Ang ginahulat, sino ang ma-challenge sa ila. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 59. Mabalik kami pagkatapos ini. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalak na minsay nga may dala paglaom kag kasanan tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat isa pagserbisyo
radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:02, standby na. Sa aton Aksyon Balita Morning Edition, liwat magaduloong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita, kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio.